Mga kapuso, mabaho kag delikado nga danaw sa porsyon sang Iloilo Terminal Market ginareklamo. Wala makayo nga drainage na tumod rason. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Makitaan ang nagailig na tubig sa sining nga porsyon sang Iloilo Terminal Market. Apang ang tubig nga nagadanaw sa lugar, ang nagaduwa green kag nagatugas ang baho sa lugar. Bangod sang baho, ginpahayag sa mga vendor nga malapit sa lugar nga nagagamay ang nagabakal sa ila rason nga apektado man ang ilang kita. Yun ang mga customer bla, hindi magawa magdugay pili kay baho mo katinderang baho. Kami nga gabantay na dito na yun nagawa eh. Siyempre diri pagdaan kadapya ang hangin sa mon. Sunod sa mga tricycle driver nga nagahulat sang pasahero sa lugar, hindi gid maayo sa ikayong lawas ang nagalabay nga tao ang baho. Dugang pa, delikado man ang danaw sa mga tigulang kag sa mga damo nga dala nga paninda. Ang galingin ulo pa ganun, siyempre ang baho bla. Subong kasi ara may tigulang da nga na kung ano natumba, ng halin di sa sulod. Nanaog na natumba da sa nadanlog. Nadanlog siya? Oo. Buligan ginamot to. Ang problema, masobra 3 na kabulan. Ginalimpyuhan man ini isang personnel sang LGU apang nagabalik-balik sa gihapon ang danaw kag ang baho. Sunod sa Iloilo City Local Economic Enterprise Office, ang tubig ang naghalin sa merkado. Wala kuno nagakonekta ang mga magagmay nga kanal sa dako nga drainage, rason sang pagdanaw. Nag-request na ang LEEO sang 8 million pesos nga budget sa pagpakayo sini. Target ini nga umpisaan sa mga second quarter sang tuig. Samtang ginhaulat pang pagpakayo sang drainage. Kina-monitor naton adlaw-adlaw ang nagakatabo dira. Every day, every morning katinlog gid ang aton nga mga sweeper. Gina-check man naton dira ang nagatulo dira kun din nga area nagahalin. Upod Kerbel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.